nga 62 anyos nagapabilin gihapon nga aktibo ang motor lubricant developer nga karon nagaserbe nga fire chief sang Amity Fire Volunteer Brigade. Sa kalawigon niya na sa trabaho nanging kaupod niya na ang iya manghod kag duwa pa ka mga hinablos sa paghatag bulig sa mga nagakinahanglan ilabi na sa tion sang emerhensya. Ang ilang istorya sa sining nga episode sang Baganihan. Sa edad nga 62 anyos, nagapabilin gihapon nga aktibo si Fire Chief Jesse Palses sa emergency response. Ano man nga trahedya kag kalamidad, present siya para sa mga nagakinahanglan. Siya man ang nagapanguna sa mga training kag seminar angot sa disaster preparedness sa mga eskwelahan bilang instructor. Ginatos naman nga mga pamatanon nga volunteers sang Amity Volunteer Fire Brigade ang iya napasahan sang iya ihibalo sa rescue efforts. Ang desire to help ni mo bla, magbulig sa pariyo mo. Kay, ari na di sa akon ko ron, implant na eh. No? Kay kada kon may mga ulo emergency, mga kwan, gabulig ko. Be it, wala ko daya, labot or whatever, nakuang ko. Istorya ni Jesse sa tuanay nangintambayan niya lang ang opisina sang Amity sang naga-eskwela siya sadto bilang engineering student. Tubtob na naganyat siya sa iyang mga abyan nga mag-volunteer. Nalingaw siya sa pagiging volunteer, tubtob nga nagpaidalom na siya sa mga training. Ang engineering ko, wala ko na mapursugin. Tapos ko commerce. And then, sa ulihi lang yun, tapos ko ang engineering ko. Mula na. So, while doing the volunteer, being a volunteer din sa Amity, then, amo na sige man eskwela. But for me, it's an advantage because the proximity of the school sa West Negros is very near sa Hilado. So, kumbaga, it's like the tambayan mo lang. Motor lubricant developer ang propesyon ni Jesse. Ginhanas niya ang iya kaugalingon agud mangin epektibo sa medical rescue and firefighting response. Nag-training man siya sa scuba diving para sa underwater emergency response. Ang Amity sa una, before, why paning building was on Lacson, Gonzaga. Ang fire truck was located at Inang Dilarama, Subong. Separate pa. Oh, so we have to run from Gonzaga, Lacson going to Venice Department Store. Good like mag-respond that time. Ay, na kami katulog sa second floor. Kung may kulgan-lagan kami na pagkanto to. Nangin reservist man si Jesse sang Philippine Air Force hasta nga sa malawig niya na nga pagserbisyo, napili siya bilang fire chief sang brigade. Pero hindi man malipod nga sa kalawig niya na bilang volunteer, nangin kaupod niya na ang peligro sa pagresponde sa emerhensya. Kabahin sa hindi niya malimtan nga hitabo, ang mabutang man sa peligro ang iya manghod kag apat pa niya ka mga kaupod nga fire volunteer nga nagresponde sa masunog ang pila ka mga pamalay sa barangay Banago sang dekada 90. Nasamaran sila matapos dutayan na lang matrap sa kalayo. Sometimes it crossed my mind, but of course, kung may mga experiences sa muna, all you have to do is to pray. Magluwas sa iyang manghod nga si Patrick, nangin inspirasyon man si Jesse sa iyang mga hinablos nga nagaserbe man karon nga volunteer sa brigade. Si Kirkpatrick kag manghod nga si Katrina, kabahay naman karon sang fire volunteer sang brigade, kag kaupod niya na sa pagresponde sa mga emerhensya. Nag-decide ko mag-volunteer sa Amity tungod nakita ko sa akon nga tiyo kag sa tatay sa una nga sila mga volunteer man kag very satisfying gid sang feeling nga makabulig sa ibang nga tao knowing wala mga may ginahulat nga baylo kag kanami sang feeling nga upod mong pamilya mo nga pagbulig sa ibang nga tao. Labaw siya mga nabaton nga mga pagkilala kag mga nalabot man nga kadalagan sang brigade. Ang dedikasyon niya sa serbisyo nga wala sang ginapaabot nga kabaylo. This is a product of a concerted effort of the volunteers. Not for a single person alone, but part and parcel, every volunteer sa Amity Volunteer Fire Brigade is part and parcel of these awards. For 45 years. Yeah. Para kay Jesse, daw hindi na maglayo ang iya pamilya kag ang iya mga nanging kaupod sa brigade. May-ari diri mga volunteers ka father and son, father and daughter, father and daughter. It's well all in the family.
Karon nga nagasaulog man sa ila ika-45 nga anibersaryo ang Amity Volunteer Fire Brigade ginalauman ni Jesse upod sa pamunuan sang Amity Club nga mapasanyog pa ang ila pagserbisyo tubtob sa madason nga henerasyon. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.